Madamo ang hindi maayo nga epekto sang mass promotion nga ginapatuman sa mga buluthuan sa Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney J.M. Benavides Estoque, founder sang Philippine Social Conservative Movement, iyagin pahayag nga ang mass promotion amo ang ginapatuman sang Department of Education nga no child is left behind bisan pa nga may bagsak ang isa ka estudyante sa isa ka subject. Pahayag niya sa ginpatigayon nga pagpanalawsaw sang Philippine Business for Education. May ara sa mga estudyante nga ara na sa college level apang hindi makahibalo mag-obra sang simple nga essay. Ila naman ginkalipay ang ginaobra nga tikang sang gobyerno agud nga mauntat na ang mass promotion kag papasaron lamang ang mga estudyante nga makasarang sa masunod nga grade level. Suno kay Estoque, nagapati sila nga madamo ang malain nga epekto sang mass promotion hindi lang sa mga estudyante kundi amuman sa bilog nga pungsod ilabi na sa pagtubang sang ini sa mga realidad matapos ang ila pag-eskwela. Itong mass promotion na ito, ay ito po yung practice ngayon ng DepEd na no child left behind. So ito po yung practice na inaalaw po yung ating mga estudyante na maka-move up sa next grade level kahit hindi nila na-meet yung requirements, academic requirement or may mga nabagsak silang mga subjects. Kami po ay kumokontra sa panukalang mass promotion ng ating mga estudyante. May masamang epekto po on the longer run, hindi lamang po sa estudyanteng yun, kundi para sa ating bansa in the future.